Mga kautoran, mayo liwat nga adlaw sa inyo tanan. Kagkaron pamalandong naman kita sa pulong sa Ginoo. Kag basahon lang nakon ang isa ka bersikulo nga makita sa 1 John chapter 5 verse 13. Naunang Juan kapitulo 5 bersikulo 13 nga nagasiling, ginsulat ko ini sa inyo agod nga may baloan ninyo nga may kabuhi kamo nga wala sing katapusan, kamo nga nagatuo sa ngalan sang anak sang Dios. Ini amo ang pulong sang Ginoo. Kagini nga mga bersikulo aton gid nga busi siyon sing maayo ang kada linya agod nga mahangpa naton kag ma-apply naton sa aton adlaw-adlaw nga pagpangabuhi. Ang sentro sang aton pagpamalandong sa siningation amo ang kabuhi nga wala sing katapusan nga aton maangkon paagi sa aton pagtuo kay Ginoong Hesus ang bugto nga anak sang Dios. Kung maghambal kita sa siningation hanungod sang kaluwasan sang aton mga kalag, ini nagapaintindi sa aton nga ang kaluwasan nga aton pagatun-an amo ang kaluwasan gikan sa silot sang aton mga sala didto sa linaw sang kalayo. Kag may ara ang mga pulong nga nagsiling nga kamatayon nga wala sing katapusan didto sa impyerno sa linaw sang kalayo. Pero agud mathag ini sa aton hunahuna ang ginasiling nga kamatayon nga wala sing katapusan, aton gitun-an subong ang tatlo ka klase o kon kasahi sang ginasiling nga kamatayon. Kag ang una nga ginahambal sa aton sang Bible nanungod sang kamatayon, ginatawag ini nga espirituhanon nga kamatayon. Ang espirituhanon nga kamatayon amo nga ang tao buhi pa sa lawas pero nautod ang iyang maayo nga relasyon sa Dios tungod sang sala. Sa aton pa buhi pa siya pero wala siya sing maayo nga relasyon sa Dios tungod kay ang nakautod sa maayo nga relasyon amo ang ginasiling nga sala. Ang sala ginasiling sa Bible nga amo ang pagsupak sang mga sugo sang Dios. Ang sala amo ang di pagtuman sang mga sugo sang Dios. Ibutang naton sa napulo ka sugo. May napulo ka sugo na sulat sa Old Testament sa Exodus kapitulo 20. So ang napulo ka sugo ginatudlo sang Bible sa aton nga bisan ang isa lang sina ang hindi naton matuman, katulad lang nga wala naton matuman ang bugos nga napulo ka sugo. Kag wala sing tao nga nakatuman sina, luwas lamang kay Jesus Christ. Amo inang kabangdanan nga nagatudlo ang Bible nga ang tanan may sala, nga kitang tanan wala makatuman sang mga kasugoan sang Dios. Kag ang sala amo ang di pagtuman sang mga sugo sang Dios. So ang spiritual nga kamatayon, spiritual death, amo ang pagkautod sang aton maayo nga relasyon sa Dios, kag nakautod sina amo ang sala. Ang ikadua nga klase sang kamatayon ginatawag ini nga natural o kon physical death. Lawas nun nga kamatayon. Ang ginatudlo sang Bible sa aton amo ini nga wala sing tao nga makalikaw sa ginasiling nga lawas nun nga kamatayon. Amo ina makita sa Ecclesiastes kapitulo 12 bersikulo 7. Nagasiling nga tungod kay sa yab-ok kita nagalin, sa yab-ok man kita magapauli.
Kag amo man inagin hambal sang Genesis sa aton. Now, ining ginasiling nga lawas nun nga kamatayon nga hindi malikawan sang tao akon gid nga basahon sa Ecclesiastes kapitulo 8 bersikulo 8. Diri nagasiling, wala sing may makalikaw sa kamatayon o kon makapaisol sang adlaw sang iya kamatayon. Amo ini ang kaaway nga hindi kita makalikaw kag hindi kita makapalagyo. Ginsulit-sulit dira nga wala sing tao nga makalikaw sang ginasiling nga lawasnon nga kamatayon. Katulad bala ni sang hangin nga nagahuyop, ang hangin hindi mo mapugnan sa imong kamot, malusot gid na iya ang ginasiling nga kamatayon. Ang kamatayon hindi gid mapugnan sang tao. Ang siling sa Bible sa aton, it is appointed unto man once to die, and after that, the judgment. May ara na iya nga tion nga gintalana sa tanan nga mga tao nga papatay si makaisa, kag sa tapos sina siling sa Bible, hukman siya sang Dios. Hebrews chapter 9 verse 27. Kag sa Ecclesiastes kapitulo 3 bersikulo 2 naghambal sing subong sini. May panahon nga ang tao matao o kon ibunag siya yang iloy, kag may panahon man nga siya mapatay. So ang tanan nga mga tao nga ginbunag sa sini nga kalibutan, magaabot gid ang husto nga tion nga gintalana nga siya ang yang lawas mapatay. So mo nang ikadua, lawas nun nga kamatayon. Kung hindi na magwa ang hangin sa aton ilong kag sulod sa aton lawas, kag wala na nagahulag ang aton nga heart o kung tagipuson, then patay na ang aton nga lawas. So ang una, espirituhano nga kamatayon, amo inaang pagkautod sa aton maayo nga relasyon sa Dios, kag nakautod amo ang sala. Ikadua, amo ang lawas nun nga kamatayon nga gintalana na para gid sa tanan nga mga tao. Kay katatlo, kag amo ini ang pinakasubo kag pinakasakit nga sahi sang kamatayon, amo ini nasiling nga eternal death. Kamatayon nga wala sing katapusan didto sa linaw sang kalayo, nga pagaantuson sang mga tao nga wala magkalaluwas. Kagamo ni ginhambal sang Mateo sa aton. Sa Mateo kapitulo 25, ilabi na gayud ang 41, ini nagahambal sang aton sang subong sini. Siling niya dre, dayon magasiling siya sa mga tao sa iya wala. Palayo kamo sa akon, nga ginpakamalaot sang Dios, didto kamo sa kalayo, nga wala sing katapusan, nga ginaman sa yawa o kon kay Satanas, kag sa iya mga anghel. Kag malukso kita sa 46, kag nagasiling dre ang pulong sang Dios, ini sila pagasilotan sa wala sing katapusan, kag ang mga matarong magaangkon sang kabuhi nga wala sing katapusan. Ang bilog nga istorya dre nagahambal ini na nungod sang katapusan nga paghukom sang Dios sa tanan nga mga tao sa kalibutan. Sa katapusan sa paghukom, kitang tanan nga mga tao magapangatubang sa Dios, kag ang siling sang Bible amo ini, bahinon partihon sang Dios ang mga tao. Ang iban didto sa iyang tuo, kag ang iban sa iyang mga siyang wala. Nagsiling siya nga partihon niya katulad sang bakiro, sang kanding kag mga karniro. Ang mga karniro ibutang niya sa iyang tuo, kag ang mga kanding ibutang niya sa iyang wala. Kung sa aton pa, ang nagkalaluwas dire sa iyang tuo, sa tuo sang ni Ginoong Hesus.
kagang wala magkalaluwas, kinasiling niya di kanding, ibutang niya sa iyang wala. Kag magasiling siya sa mga nagkalaluwas, kari kamo, panublian ninyo ang ginharian sang Dios nga ginaman sang Amay para sa inyo, bisan pa sadtong wala pa matukod ang kalibutan. Kag magahambal siya sa mga wala magkalaluwas sa iyang wala. Nya kari kamo, panublian ninyo ang linaw sang kalayo, ang impierno nga ginaman sang Dios para kay Satanas kag sa iyang mga anghel. Okay, ini nga bahin sa balang kasulatan nagatudlo sa aton nga ang Dios wala mag-aman sang impierno para sa mga tao. Ang impierno ginaman sang Dios para kay Satanas kag sa iyang mga sumulunod. Siling niya di sa iyang mga anghel. Ang gusto silingon sa mga demons nga sumulunod kag sulugoon ni Satanas. Ang demons pulo pareha sina sa ginahambal naton evil spirit. Okay? Ako ni nisuliton agud mag-athag ini sa aton balatyagon kag sa aton hunahuna nga ang Dios wala nag-aman sang impierno o kun linaw sang kalayo para sa mga tao. Ang impierno ginaman sang Dios para sa kaaway nga amo si Satanas kag sa iyang sumulunod nga mga demons o kon evil spirit. Pero ang dako nga pamangkot amo ini nga may tao nga mabutang sa impierno, nga may tao nga magakadto sa impierno kay wala man gali ina ginaman sang Dios sa mga tao. Ang sabat sina amo ini, kon isikway sang tao si Kristo ang bugto nga anak sang Dios nga amo ang aton manuluwas, kon igasikway ta siya tubtob sa aton kamatayon sa sininga duta, ang Dios wala sing mahimo kundi nga ibutang niya kita upod kay Satanas didto sa linaw sang kalayo kay man aton siya ginsikway. Amoy na ang rason. Pero ang Dios nga nagahigugma, nga nagakalooy sa aton, sa tion nga isurrender niya naton ang aton mga kabuhi siya makatarunganon sa pagpatawad sang aton mga sala kag magaluwas sa aton gikan sa silot nga walay katapusan didto sa linaw sang kalayo. Kagaton nina sa masapuan karon sa iban nga mga butang diri nga aton pagahambalan. Okay? So may mga kamatuoran kita nga sabton karon kag dapat nga magaupod kamo sa akon kung okay lang sa inyo. Kay sabton naton ang mga pamangkot nga daw mabudlay naton hangpon kung hindi kita magpamalandong sang pulong sang Ginoo. Ang una nga pamangkot amo ini, makasiguro bala kita o kon may balaan bala naton samtang nagapangabuhi pa kita diri sa duta kung diin kita makadto sa langit bala o kon sa impierno. Sabton ina naton karon sa magapamalandong kita agod nga aton mahibaloan ang kamatuoran kung bala samtang buhi pa kita sa sininga duta mabalaan na naton kung diin kita magakadto sa impierno bala o kon sa langit. Okay, kada gid linya sang akon ginbasa kay ina aton gid pamalandungan agod nga maathag ini para sa aton. Ang una nga linya nga aton kay ina ginbasa kay gini makita sa 1 John chapter 5 verse 13. Nagasiling ang una nga linya, siling niya, ginsulat ko ini sa inyo. Okay? Amo na una nga linya sa versikulo 13 sa kapitulo 5 sa nauna nga John nga 1. Siling niya, ginsulat ko ini sa inyo. Sino ang nagsulat? Si Apostle John. Sino ang ginsulatan? Ang tanan nga nagatuo kay Kristo. Okay. Ini dire
nahimo na nga bahin sang Bible. Nagsiling si John, ginsulat ko ini sa inyo. Aton dumdumon nga ang Bible amo ini ang libro nga ginatawag pulong sang Dios nga ginsulat sang mga anak alagad sang Dios, pero sa idalom sila sang paggahom sang Dios sang ila nga pagsulat sini. Sa pagsiling ni John, ginsulat ko ini sa inyo, ang iyang ginsulat ari na nahimo na nga bahin sang Bible. Ginsulat ni John, kag dapat naton ini talupandon nga ini nga bahin nga ginsulat ni John, nakasulat siya sini tungod kay ara siya sa idalom sang gahom sang Dios, nga kung wala ang Dios hindi siya sini makasulat nga klase sa mga pulong ari na pagtit na himong bahin sa balaan ng kasulatan. Dumdum naton nga ang Bible ini ginbugna sang Dios, gintuga sang Dios, ginpasulat sang Dios sa iyang mga anak. Kag ining mga anak niya nga nagsulat sang Bible, ini iyang gintuy-tuyan, gingiyahan sa idalom sa iyang gahom. Ang mga tao makasala, amo ina nga may mga tao nga nagsiling, basi kon may sala man ang Bible kay sinulat man lang gali isang tao. Pwede nga ang tao makasala, pero ang Dios nga nagabuot, nagatoy-toy sa idalom sa iyang gamhanan kamot, hindi iya pwede makasala ang Dios. Kay man ang Dios amang nagtoy-toy, naggiya, kag naghatag sa ila sing kahom sa pagsulat sini. Ang tao pwede makasala, pero ang Dios nga naggiya, nagtoy-toy, nagbulig, kag naghatag sa ila ang Dios na nagkaalam, amo ining Dios iya nga wala nagasala. Amo ining ang Bible ginasaligan naton nga wala sigsala, pulong ini sang Dios, kag ginahambal niya ini agod nga aton mabalaan kung ano gid ang magkalatabo sang aton kabuhi, subo nga mga tao nga iyang ginahigugma. Ang Dios wala nagatago sang sikrito, ginapabutyag niya ini sa aton agod nga mabalaan naton subong, ilabi na gid agod mabalaan naton subong samtang nagapangabuhi pa kita sa ibabaw sini nga dota kun diin kita makadto. Kay man ginatudlo ini sang Bible, kag dapat naton ini patihan. Nagsiling siya, ginsulat ko ini sa inyo. Ang sulatan niya amo ang mga tao nga nagtuo. Pero may ari nga bahin sang Bible nga makita sa 2 Timothy chapter 3 verse 16. Ini akon nga tanawon ang ginsulat nakon nga mga linya kay makabulig ini sa aton agod nga kilalahon gid naton nga ang Bible amo ang pulong sa Dios, kag masaligan nga kung ano ang ginahambal sang Bible dapat naton tuuhan kay man pulong ini sang Dios. Nagasiling dire sa 2 Timothy 3 chapter 3 verse 16 nga nagsiling, ini o kung ang Bible mapuslanon sa pagtudlo, okay? Ang pulong sa Dios, ang Bible mapuslanon sa pagtudlo sa aton. Kay kita nga mga tao dapat tudloan. Kag ang Dios nagatudlo sa aton, pagi siyang pulong nga mo ang Bible. Ikadua, ang Bible mapuslanon sa pagsabdong sang aton mga sala. Kung sa bagay, ang Hebro 4:12 nagasiling nga ang pulong sang Dios katulad sang espada nga duwa ang sulab, nga tama katalom nga magadulot sa tinabuan sang aton kalagag sang aton espiritu, nga magadulot bisan pa sa natabuan sang aton mga tulan, kag nagadulot sa utok sang aton mga tulan. Amo ini katalom ang pulong sang Ginoo. Amo ini nga kon makabati kita sang pulong sang Dios, kag mabatian naton nga ginasabdong kita sang pulong sang Dios sang aton mga sala. Ang iban nga mga tao naga hilibion
kay man ang pulong sang Dios nagasabdong sa ila. Okay, nagatudlo sang kamatauran, nagasabdong sang aton mga sala, kag sa pagtadlong sang mga sayop nga aton ginahimo. Ang pulong sang Dios gintuga niya ini para sa aton agod nga magtarong kita nga mga tao paagi sa pagsunod sa natudlo sang Dios sa aton. Wala sing tuyo ang Dios nga ginhatag niya ini nga Bible agod nga maglain ang aton kabuhi, katulad sa mga una-una sang iban nga mga tao nga nagasiling ang Bible may mga sayop. Wala pa gani sila kabasa, ginahukman na nila ang Bible may sayop. Basa ha anay kag tan-awon kun diin nayon ang may sala nga nasulat sa bahin sa balaan nga kasulatan, kay Bible mismo nagatudlo sa aton kag nasulat ini sa Biblia nga ang pulong sa Dios nga amo ang Biblia nagatudlo sa aton sang husto agod nga kitang mga tao kung sundo naton ini magakabuhi kita sa sini nga duta sang matarong Dios non nga sahi sang pagkabuhi. O sa Bible amo ni nagatoy-toy nagaguide sa aton. Okay, may ari dire sa Bible nga iniya ang ginasiling naton nga Bible balaan na kasulatan, libro ini siya nga ginsulat sang mga tao sa idalom sang pagtoy-toy kagahom sang Dios. Kabangdanang nakasulat sila sang pulong sang Ginoo nga wala sing sala. Pero may ari man reya nga pulong si Kristo. Ang Bible iya written sinulat nga pulong sang Dios. Si Kristo ya amo ang buhi nga pulong sang Dios. Kag makita nimo ina sa John chapter 1 halin sa 1 pakadto sa 5 kung may Bible ikaw imo nang basahon diri nagasiling sa ginsuguran amo ang pulong. Ang pulong na da si Kristo ina. Okay. Ang pulong nga amo si Kristo kaupod sa Dios kag ang pulong Dios. Kung sa aton pa si Kristo Dios kag nagpadayon siya sa pagtudlo nga wala sing butang nga natuga sa sini nga kalibutan nga wala mag-agi sa kamot ni Kristo. Kag ini nga pulong nga naghambal sa aton sang tanan nga kamatuoran nanungod sang kaluwasan sang aton kalag nagkare sa kalibutan kag nagpuyo sa tunga naton kag nakita naton ang yang himaya nga katulad sang bugto nga anak sang Dios. So amoy na ang pulong si Kristo ya amo ang buhi nga pulong nga nagkari kag naghambal sang kamatuoran. Siling ni Kristo sang diri pa sa dota. Siling niya ako amo ang dalan pakadto sa langit. Walay bisan sino nga makasulod didto sa balay sang Dios sa langit kun indi mag-agi sa akon. Amo inang ginhambal sang ginasiling naton nga buhi nga pulong sang Dios. Ang Bible libro nga ginpasulat sang Dios agod nga basahon naton kag matun-an naton kung ano ang matutuod nga plano sang Dios sa aton mga kabuhi. Pero si Kristo amo ang buhi nga pulong sang Dios nga nagkari kag naghambal sa aton sang kamatuoran nga may langit kag may impierno nga dangatan sang tao kung kita magpakatig-a sang aton kaugalingon kag aton isikway sing lubos ang bugto nga anak sang Dios nga aton manuluwas nga amo si Ginoo Kristo. Okay. May dua nga aton gintun-an nga nagapahayag sa aton sang aton kaluwasan. Amo ang libro nga ginpasulat sang Dios kag amo si Kristo nga nagkari kag naghambal sa aton sang kamatuoran kag wala sing lipod-lipod ang yang ginhambal lunsay matuod-tuod. Karon magapadayon kita. Nagsiling siya sa akong ginbasa, ginsulat ko ini sa inyo. Agod nga mahibaloan ninyo nga may kabuhi kamo nga wala sing katapusan, kamo nga nagtuo sa bugto nga anak sang Dios. Kamo nga nagatuo. Siling niya
may kabuhi nga wala sing katapusan. Okay, mabalaan bala naton kung naluwas kita o kung wala, subong dayon ang sabat. Oo, mabalaan naton. Kaya nagsiling ang Bible nga kamo nga nagatuo sa anak sang Dios makaangkon sang kabuhi nga wala sang katapusan, eternal life. Kung wala ka nagtuo sa anak sang Dios, balaan mo gali nga way ka maluwas sa impierno ka. Kung ikaw nagtuo sa anak sang Dios nga aton manluwas, balaan mo nga naluwas ka kag may kabuhi ka nga wala sing katapusan, kag didto ka sa langit. Kay ang kabuhi nga wala sing katapusan, hindi nimo magamit diri sa duta. Ang eternal life didto nimo ina gamiton sa langit upod sa Dios sa walay katapusan. So nga gisulat ko ini sa inyo, kamo nga nagtuo sa anak sang Dios, agod nga mabalaan ninyo nga kamo nakaangkon sang kabuhi nga wala sing katapusan. Agod nga mabalaan naton, sili niya, okay, ginsulat ko ini sa inyo, agod mabalaan nyo, ti karon balaan na naton. Pero ari kita, sa pulo nga pagtuo, kaya nagsiling siya, kamo nga nagtuo sa anak sang Dios. Okay, ang genuine nga pagtuo nga makaluwas, amo ini, inupdan sang paghinulsol sang aton mga sala. Amoy na ang genuine nga pagtuo nga makaluwas. Kung isa ka tao nagasiling, ako nagatuo man sa Dios, pero wala man siya nagahinulsol sa iyang sala, ina nga pagtuo piki, hindi ina matudtuod. Ang Bible sa Matthew City nagasiling, hindi ang tanan nga nagasiling, Ginoo, Ginoo, makasulod sa ginharian sang Dios, kundi ang nagatuman lamang sang kabubuton sang akon amay, siling ni Kristo. Ano ang kabubuton sang amay nga dapat naton sundon? Ang kabubuton sang amay amo ini, nga kita nga mga tao dapat magtuo sa iyang bugtong nga anak, agod nga magaabot ang adlaw nga kita iyang pagabanhawon gikan sa lulubngan, tapos kita mapatay kag kita dalon niya sa langit kag magapakig-upod sa iya sa wala sing katapusan. Ina amo ang kabubuton sa iyang amay nga kita dapat magtuo sa iyang anak, kay siya amo ang aton nga manuluwas. So ang genuine gali nga pagtuo, inupdan sang paghinulsol. Sang si San Pedro, ini makita nimo sa Acts chapter 3 verse 19. Nagwali si San Pedro sa mga tao, kaginhambal ni San Pedro nga yadtong Kristo nga ginlansang sa cross, siya amo ang aton manuluwas. Ang mga tao nga nagapamati nagpamangkot kay San Pedro, siling nila, Sir, ti anong buhaton namon? Ang sabat ni San Pedro sa ila amo ini, dapat kamo maghinulsol sang inyo mga sala, agod nga patawaron kamo sang Dios. So dapat gali kita maghinulsol sang aton mga sala, agod maangkon naton ang kapatawaran sang aton mga sala. Si Lucas nagsulat man sa Lucas 3:3, kaginhambal ini ni Lucas sa mga tao nga nagsiling siya, kung hindi kamo maghinulsol sang inyong sala, kamong tanan magkalapatay, kay ang bayad sang sala amo ang kamatayon. Siling ni Lucas, kung hindi kamo maghinulsol sang inyong sala, kamo magkalapatay man. Okay, pero are ang manami nga mensahe sang Dios kagini makita sa 1 John chapter 1 verse 9. Kabalo ka kung anong siling niya di? Siling siyang Bible, kung ituad naton ang aton sala sa Dios, kung hinulsulan naton ang aton sala sa tubangan sang Dios, ang Dios matarong
sa pagpatawad sang tanan naton nga mga sala, kag sa pagtinlo sang tanan naton nga kalapasan. Ang hamili nga dugo ni Kristo nga nagtulo dito sa krus sang Kalbaryo may gahom sa pagtinlo sang tanan nga sala sang mga tao. Pero agod nga matinloan ina nga sala, nga yari nagaluklok sulod sa aton kabuhi, dapat naton hinulsulan ina nga sala, kay ang Dios nahigugma, naluoy, puno sa grasya, nga handa sa pagpatawad sa aton sang tanan nga kalapasan nga aton nahimo sa sini nga kalibutan. So amo ni ang genuine nga pagtuo. Nagsiling ang Bible, kamo nga mga nagtuo kay Kristo, mabalaan gid ninyo nga kamo nakaangko na sang kabuhi nga wala sing katapusan. Pero ang genuine nga pagtuo, inupdan sang paghinulsol sang aton mga sala, kag pagbaton kay Kristo sulod sa aton mga kabuhi. Aton dumdumon ang kamatuoran kagining tanan ari sa Bible. Ang aton tuohan, agod maluwas kita, ang anak sang Dios. Hindi nga bisan ano lang kag bisan sino lang pwede na. Okay, kamusta yakon nagsalig ko nga ang akon reliyon makaluwas, pwede bala na? Hindi. Siling sang Bible, dito ka magsalig, magtuo kay Kristo, hindi sa imong reliyon. Kitang tanan, lain-lain ang aton reliyon. Pero ang dalan pagkadto sa langit, hindi ang aton reliyon. Ang akon reliyon, hindi makaluwas sa akon. Ang imo reliyon, hindi makaluwas sa imo. Dapat ang aton reliyon, amo ang magatulod sa aton sa pagdangop kay Kristo. Kay kitang tanan nga mga tao sa kalibutan, isa lang ang aton manuluwas, kag ang aton manuluwas amo si Kristo. So hindi naton mapabugal nga masiling kita nami gidi ang among reliyon, ang amon niya simbahan tahon-tahon kayo, hindi bisan simba ka lang dito sa isa ka building nga hayob-hayob. Kung may Kristo ang imong kabuhi, ina amo ang ginatan-aw sang Dios ang sulod sang aton nga tagipusoon. Okay, so nagasiling siya, ang nagatuo kay Kristo, hindi nga bisan sinulang pwede naton nga tuuhan. Bisan pa ang leader sang aton reliyon, hindi siya amo ang manuluwas. Dapat ina nga leader magatudlo sa aton nga bagadangop kita kay Kristo, kay siya lang ang bugtong nga manuluwas sa mga tao sa sini nga kalibutan. So ang amay, ang Diyos nga amay, wala na sing iban nga ginikilala nga iyang bugtong anak. Luwas kay Kristo. Kung sa bagay, may mga tao na ang iban Pilipino pagani. Sa nabalaan akon, may 3 na ka Pilipino nga ginaklaim nila nga sila ang anak sang Diyos. Aton tanawon karon ang 2 ka termino. May ara nga sila nga bugtong nga anak sang Diyos, kag may ara man ginatawag nga mga anak sang Diyos. Tanaw naton kung sino ang aton ginasaligan, kag ginatuohan naton, ang bugtong balang anak sang Diyos o kon ang mga anak sang Diyos damo. Si Kristo ginahambal gid diha sang Bible sa aton. Mateo 3 halin sa 13 pakadto sa 17. Ini among tion nga si Kristo ginbunyagan, ginbautisohan. Sang si Jesus Christ ginbautisohan ni John the Baptist dito sa suba sang Jordan, may tingog nga naghambal dito sa langit. Kagang balaan nga espiritu nagpanaog kag naghapon sa ulo ni Kristo katulad sang dagway sang salampati. Pero ang tingog sang amay sa langit nagahambal nga ini kung sa aton pa si Kristo, amo ang pinalangga ko nga anak. Si Kristo naghambal man nga may amay siya sa langit. Ang amay sa langit naghambal man nga si Kristo amo ang iya nga bugtong nga anak. Kag hindi lamang amoy na. Sa tion sadtong makabig naton
nga ginatawag sa transfiguration sa Mateo 17 alin sa 1 pakadto sa 15. Si Kristo nagtaklad sa mataas nga bukid. Upod niya si Santiago kag si Pedro, dito naglakad sila kag dito nanaog ang duha niya ka anak nga dugay na napatay, si Moses kag si Elijah. Dito sila nagkitanay sa mataas nga bukid nga ilang gina katuan kag nakita ni Pedro kag ni James ni Santiago nga nagbag-o ang dagway ni Kristo, nagputi siya. Kag nabatian nila ang tingog nga naghambal sa langit. Ano ang tingog? Anong siling? Siling siyang tingog nga naghambal sa langit. Ini amo ang pinalangga ko nga anak. Ini amo ang pinalangga ko nga anak. Siling siyang amay. Magpamati kamo sa iya. Siling siyang Diyos nga amay sa langit. Nagpamatod nga si Kristo, amo ang iyang bugtong anak, wala na sing iban. Pero aton dumdumon, may ari man nga na-record sa Bible, kagini makita nimo sa John chapter 1, verse 12, nga nagasiling, sa tanan nga magatuo kay Kristo, mahimo sila nga mga anak sang Dios, mga damo. Sa aton pa, ang Dios may mga anak. Sino ina ang mga anak? Ang tanan nga nagtuo kag nagbaton kay Kristo, mahimong mga anak. Pero si Kristo, ang amay iya, may ara gid iya nga bugtong anak, nga amo ina si Kristo, kag inang bugtong anak sang Dios, amo ang aton manluluwas. Hindi kita magpili sa iyang mga anak nga among tao, nga magpili kita sang isa sang mga anak sang Dios, kag himuon naton nga manluluwas. Hindi pwede. Ang bugto lang nga anak sang Dios, amo ang makaluwas sa aton. Amo ina ang ginahambal sa John 3:16 na memorya naton, hindi bala? Nagsiling ang amay, kay ginigugma gid sang Dios ang kalibutan, sa bagay nga ginpadala niya ang iyang bugtong nga anak, agod nga bisan sino nga magtuo sa iya, sa iyang bugtong anak, hindi malaglag o kung hindi madula, kundi makaangkon sang kabuhi nga wala sing katapusan. So maathag na subong sa aton una-una nga ginasingganan kita sang Bible, nga sigurado mabalaan naton nga naangkon naton ang kabuhi nga wala sing katapusan kung kita magtuo sa iyang bugtong nga anak, hindi nga bisan sino lang, kundi dira lamang sa iyang bugtong nga anak. Siguro aton ini maatagan pagid sa iban nga porsyon sang Bible. Nagsiling siya, agod mabalaan ninyo. Mabalaan bala naton? Nagsiling na ang Bible. Agod nga mabalaan ninyo nga kamo nga nagtuo sa bugtong nga anak sang Dios, nakaangkon na sang kabuhi nga wala sing katapusan. Nakaangkon na sang kaluwasan. Kung naangkon mo na ang kaluwasan, subong dira naghalin kay Kristo, then sigurado 100% nga sa tapos nga magtaliwan kita sa naong siningaduta langit ang aton pagkatuan, kay ang Bible nagahambal na sa aton sing prangka kag mathag nga agod nga mabalaan ninyo nga kamo nga nagtuo kay Kristo, nakaangko na sang kabuhi nga wala sing katapusan. So ang Dios naton masaligan. Masaligan kag sigurado ang aton kaluwasan sa kamot ni Kristo. Wala sing kasiguruan sang kaluwasan sa kamot sang iban nga tao. Kag wala sing kasiguruan sang kaluwasan sa aton reliyon. Ang kasiguruan sang aton kaluwasan ara sa kamot ni Ginoong Hesus nga aton manluluwas. Siya amo ang nagakapot sang aton kaluwasan. Kag ina nga kaluwasan naangko na naton subong
kay kita nagtuo na sa iya. Amoy niya ang ginsiling sa John chapter 10. Diri matag nga ginaprangka sang Dios sa aton ang kasiguruan kag nabal-an na gid naton nga kita nakaangko na sang kaluwasan. John chapter 10 halin sa 27 tubtob sa 30. Hindi na akong pagbasahon, pero kung may Bible ka mo, pwede ninyo basa. John chapter 10 verses 27 pakadto sa 30. Nagasiling si Kristo, kag ginatagan akon sila. Sino ining sila ang nagkalaluwas? Ang bilog nga chapter sang John chapter 10 nagahambal sang karnero. Ang karnero sang Dios amo nang mga tao nga nagkalaluwas. Insiling niya, ginatagan ko sila sang kabuhi nga wala sing katapusan. Balaan mo? Oo, balaan mo nga ginatagan ikaw kay nagsiling ang Bible. Kay nagtuo ka siya, karnero ikaw sang Dios, ginahambalan ikaw sang Ginoo, nga ginatagan na niya ikaw sang kabuhi nga wala sing katapusan. Kag nagsiling siya, wala sing bisan sino nga makaagaw sa ila. Sino nang ila? Sa iyang karnero, sa iyang mga linwas, wala sing bisan sino nga makaagaw sa ila halin sa akon kamot. So, balaan nimo nga wala na sing makaagaw sa imo? Balaan nimo subong? Oo, balaan mo. Kay ang Bible naghambal nga wala sing sarang makaagaw sa imo. Sigurado, 100%, balaan mo gid nga nakaangkon ka sang kaluwasan tungod kay ang Bible nagahambal nga ginhatag niya sa imo kabuhi nga wala sing katapusan. Kag nagpadayon sa paghambal nga si Satanas hindi makasarang sa pag-agaw sa aton halin sa gamhanan nga kamot ni Kristo. Ginpadayon ina sa paghambal ni Kristo sing subong sini. Nya ang akon mga karnero ginhatag ina sang amay sa akon. Ang amay amo ang naghatag sang mga karnero nga nagkalaluwas nga mga tao kay Kristo. Kag ina nga mga karnero ginabantayan ni Kristo. Kag nagsiling si Kristo, wala sing makaagaw sa iyang mga linwas, sa iyang kamot. Kag sa kamot sa iyang amay, may duwa kagamhanan nga kamot nga nagakapot sa mga linwas. Kag dapat naton ina mabalan subong. Kag ginatudlo ina sang Bible, ang kamot ni Kristo, ang kamot nga gamhanan nga diin kita iyang ginkaptan, kag ang gamhanan nga kamot sang amay nagakapot sa aton. Kag siling ni Kristo, ako kag ang amay isa. Isa ka ano? Isa nga nagabantay sa aton. Si Kristo nagabantay sa aton, ang amay nagabantay sa aton. Ako kag ang amay isa. Isa kami nga nagabantay. Kag kita nga ginabantayan ni Kristo, dapat ini naton may boloan subong nga ara kita sa kamot sang gamhanan nga kamot ni Kristo, kag sayang amay kag nagatudlo siya sa aton. Suno sa ginatudlo sang Bible sa aton, kag dapat naton ini mabalaan subong nga kita ayara sa idalom sang gamhanan ng kamot ni Kristo kag sayang amay, kay siya kag ang amay isa nga nagabantay sa aton. Mga kautoran, nagsiling siya, ginsulat nakon ini sa inyo, agod mabalaan ninyo. Ti wala pa ikaw kabalo, nagsiling na gid ang Bible, nga agod nga mabalaan mo, nga ikaw nakaangko na sang kabuhi nga wala sing katapusan. Sigurado nga makasulod ikaw sa langit, kay si Kristo imo nagintuuhan kaginbaton sa imo nga kabuhi. Pero akon gid pagabasahon ang 1 John chapter 5 sa ibabaw sini kay ginlaktod naton ang 13. Sugod kita sa 10 sa ibabaw lang sang 13. Nagasiling diri, gani ang nagatuo sa anak sang Dios may panaksi o kung may pamatuod sa iyang tagipusoon. Pero ang wala nagatuo sa Dios, nagahimo sang Dios nga butigon, kay wala siya nagatuo sang panaksi o kon pamatuod.
Okay? Ari ang siling sang Bible. Kay wala siya nagatuo sa panaksi sa Dios nandungod sa iyang anak. Gani amo ini ang panaksi o kon mapamatuod. Amo ini ang pamatuod. Siling sang Bible. Ang Dios, amo ini ang pamatuod. Ang Dios naghatag sa aton sang kabuhi nga wala sing katapusan. Now, gusto lang nakon nga masilsil ini sa aton una-una. Balaan mo na subong kay nagtuo ka na. Kag amo ini ang pamatuod sang Dios. Ginpamatud-an ini sang Dios. Kag ginsulat niya ini. Ari ang siling niya. Ang Dios naghatag sa aton sing kabuhi nga wala sing katapusan. Pamatuod ina sang Dios. Kung hindi ikaw sina magpati nga ang Dios naghatag sa imo sang kabuhi nga wala sing katapusan, katulad lang nga nagsiling ikaw nga nagabinutig ang Dios. Di ang Dios iya wala nagabinutig. Ang siling niya kung nagtuo ka na sa iyang bugto nga anak, naangkon mo na ang kabuhi nga wala sing katapusan. Pamatuod ina ang bisan sino nga yara sa iyang anak o kung sa anak sang Dios may kabuhi. Kagang bisan sino nga wala sa iya ang anak sang Dios wala sing kabuhi. Mabalaan mo man gali kung wala ikaw magtuo sa bugto nga anak sang Dios, mabalaan mo man nga wala ikaw makaangkon sang kabuhi nga wala sing katapusan, kay ang kabuhi nga wala sing katapusan maangkon mo halin siyang bugto nga anak nga amo si Kristo. So atago naton nga kung wala gali sang Kristo ang tao, sigurado 100% nga wala siya maluwas, wala siya makaangkon sang kabuhi nga wala sing katapusan, kag sigurado gid nga yang kalag didto sa linaw sang kalayo magakadto. Sa piyak nga bahin ginatudlo sa aton nga kun ang isa ka tawo magtuo kag magbaton kay Kristo, ginhatagan na siya sang kabuhi nga wala sing katapusan, naangkon na niya ang kaluwasan, kag sigurado nga magapakig-upod siya sa Dios sa walay katapusan didto sa langit, kay ang langit ginaman sang Dios sa tanan nga mga tao nga nagtuo kag nagbaton kay Kristo nga iyang nga aton manuluwas nga ginasiling ang bugtong nga anak sang Dios. Kagamoy ni ang iban nga bahin sang Bible nga nagapamatuod sa aton nga dapat naton saligan, nagasiling sa John chapter 3 verse 18 nga nagasiling siya kag ang paghukom amo ini. Ang mga tao nga wala nagatuo kay Kristo pagahukman, pagasintensyahan sa silot. Pero ang nagatuo kay Kristo hindi na pagsintensyahan, hindi na kung sa aton pa wala sing silot, hindi siya paghukman sa silot. Ang wala nagtuo pagahukman, pagasintensyahan sa silot tungod kay wala siya nagtuo sa bugtong nga anak sang Dios, ang Kristo nga nagahigugma, nagakaluoy kag puno sang ginasiling naton nga grasya, kag hindi siya buot nga may isa nga malaglag sa impyerno. Hindi niya ina gusto, hindi ina kabubuton ni Kristo, hindi ina kabubuton sang Dios nga may malaglag dito sa impyerno. Pero kung isikway nimo si Kristo sa bugos nimong kabuhi, na kung sa aton pa magataliwan lamang ikaw sa sininga kalibutan nga wala nimo ginbaton si Kristo, ti ang Dios hindi magbalik siyang ginsaad kag ginhambal nga wala sing tao nga makasulod sa langit kung hindi mag-agi sa iyo.
So siningation ang siling siyang Bible amo ini. Siya nagapanukpok sa puwertahan sang aton tagipusoon. Kung may magapamati siyang tingog kag magabukas sa puwertahan, magasulod siya kag magapakig-upod sa ila. Subok si karon ang imong kabuhi. Tuhi kag batona si Kristo kag maangkon mo ang kasiguruan sang kaluwasan sang imo kalan. Hindi na pagpaabota ang buwas, karon amo ang adlaw nga namutan sang Dios. Karon amo ang adlaw sang kaluwasan. Ang buwas base hindi na mag-abot sa imong kabuhi. Si Kristo halin sang una, tubtob subong nagapanawag sa imo kag sa akon nga nagasiling, kari kamong tanan, wala sang pili, ang bisan sino gina-offer sang Dios ang kaluwasan. Ginatan-an niya ang kaluwasan para sa aton tanan. Kari kamong tanan nga ginabudlayan kag ginabugatan sang inyong nga sala kay papahuwayon naton kamo. Ang sala mabugat para sa aton. Isandig ina, ibutang ina ni kay Kristo, kay siya magapamag-an sang aton kabuhi pagi sa pagpatawad sang tanan naton nga mga kalapasan. Mga kauturan, kabay nga ining mga pulong magapanupsop sa imong tagipusoon kag sa imong una-una. Kag kabay nga masurindir nimo ang bugos nimo nga kabuhi sa Ginoo kag alagara siya tubtod sa iyang pagbalik liwat. Madamo gid nga salamat.